Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumong mabatian nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Nagapataya sa E-Games kag pustahan sa NBA Finals nga ginabdak, ginbuy-an sa nga abductors. 11 million pesos nga refund sa kada bulan sang Sineco, amat-amaton lang nila buhin sa bill sa mga consumers sa sulod sa duha ka tuig. Mga residente sa Barangay 20 sa Bacolod apektado sa baha dala sang mabulok nga ulan. Duha ka mga empleyado sang kalan-an pirason matapos tiruhon sang akigabana sang isa man ka empleyado. Tag sa good vibes, diskubrihon ta kung diin ining century-old bridge sa Banwa sang Binalbagan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may El sa Luzon, pag-ulan sa Negros, dala sang localized thunderstorm. Localized thunderstorm amo ang suno sa pag-asa nagadala sang malaka nga pag-ulan nga nagaka-eksperyensyahan subong sa Negros kag sa Bacolod. May yara sang low pressure area karon sa sulod sang Philippine Area of Responsibility apang malayo na ini sa Visayas. Ara ang LPA sa karon sa 275 kilometers west sang Iba, Zambales. Magamay man ang tsansa nga ini ang mangin isa ka bagyo suno sa pag-asa. Wala man may na-monitor ang pag-asa nga LPA o kun bagyo nga magasulod sa par tubtub sa weekend. Sa number 9, mga residente sa Barangay 20 apektado sa pagbaha sa pagbunok sa ulan kay ina. Nagsakat na naman ang tubig baha sa mga puluyan sa magbunok ang ulan sa Purok Avocado sa Barangay 20 sa Bacolod City. Sunod sa mga residente, masami perwisyo na sa ila ang pagbaha sa kada magbunok ang ulan. Sunod naman sa kay Dr. Ana Marie Laarni Pornan, pamuno sa Disaster Risk Reduction Management Office, na palibutan sa mga commercial establishments ang mga pamalay. Gani halos wala na nagagana ang drainage kung magbubu ang ulan. Naghinyo na sila sa barangay nga mag-submit sa formal nga request para sa posible pagkaayos ng drainage, bangod hindi na madala sa declogging operation. Sa number 8, 5,000 pesos nga assistance para sa mga Odette victims gikan sa National Housing Authority ang para lamang sa mga may totally destroyed nga puluyan. Ini ang ginklaro ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kasunod sang reklamo gikan sa mga apektado man sang Bagyo Odette sang bulan sang Disyembre nga wala malakip sa nagbaton sang bulig gikan sa NHA. Sunod kay Lacson, ang probinsya sang Negros Occidental ang damlag pa nakapanghatag naman sang bulig sa mga may partially kag totally destroyed nga puluyan pagi sa mga roofing materials nga napanagtag. Wala labot diri ang tag sa kaapektado nga LGU nga nag-release man sang bulig. Limitado man ang bulig nga mahatag suno sa gobernador. 91 milyones pesos ang pondo gikan sa NHA kag ini ang ubuson nga iga panagtag. Naka-release na sang bulig sa Cabancalan City, Victoria City, Cadiz City kag Banwa sang Pontevedra. Buwas nga adlaw natalanan aman mag-release sa Banwa sang Ilog. Standard na LGUs may haraman sila sang ila, no? sang ila na buligan man, no. Hindi nato mabuligan tanan, no. But I think the province has done everything it could, no, from its own sources and from other sources, no, like NHA. Ang NHA is very clear, 5,000 gid ang ihatag. So for totally damaged. Sa number 7, masobra sa 330 ka mga persona ang arestado sa isa ka semana nga operation sa Police Regional Office 6. Naglabotanan sa 334 ka mga persona ang nagkanadakpan sa isa ka semana nga simultaneous anti-criminality kag law enforcement operation sa PNP sa Western Visayas o kunang Brigada Semana.
Kadamaan sa mga naresto, mga wanted nga persona. 43 ka mga most wanted person ang naaresto sa sulod sang isa ka semana sa Negros Occidental kag 6 naman sa Bacolod. Samtang sa 224 naman nga iban pa nga mga wanted persons nga naaresto. Ang pinakamadamo nga nadakop ang Negros Occidental nga may 118 arrests. 8 naman ang sa Bacolod. May 67 naman ka mga naaresto bangod sang illegal nga droga. Naglabot naman sa 2.6 million pesos kabalor sa illegal nga droga ang recover sa Brigada Semana sang PRO6. Sa number 6, duha ka mga empleyado sang Kalan-an ang pilason matapos mapaukpan sang akig nga bana sang kaupod man nila sa trabaho. Pilason ang duha ka mga persona nga empleyado sang isa ka Kalan-an matapos sila ginpangtiro sang akig nga suspect sa Purok Progreso sa Barangay Sumag sa Bacolod kagabi. Ang mga biktima amo sanday Michael Jopeta kag Jemar Berha. Suro sa hepe sa Police Station 9 nga si Major Junji Liba, ginpangita sang suspect nga si Romel Castillo ang tag-iya sang Kalan-an bangod iya ginapapauli ang iya nga misis sa pamilya sini sa Kanduni. Ang iya misis ang nagatrabaho sa Kalan-an bangod iya himataman ang tag-iya kag bangod nagaaway sila sang iya nga bana nga si Castillo. Suno sa pulis, sang wala maatubang ang tag-iya, iya ginpaukpan ang duha ka empleyado bangod sang iya nga kaakig. Si Jupeta ang may igo sang bala sa abaga samtang sa paa naman ang igo ni Berha. At large sa karon ang suspect kag padayon ang pagpangita sa iya sang kapulisan. Sa number 5, ginsugda na subong adlaw ang Provincial Vaccination Days. Ang Huwebes kag Biyernes sa unang nga 3 ka semana sang Hulyo kag ang pinakaulihi nga Lunes kag Martes sang bulan ang gintalana para sa 8 ka adlaw nga Provincial Vaccination Days. Sa Talisay City, 153 ang nagpabakuna para sa first, second kag booster dose. Wala labot sa 5 ka kilo nga bugas para sa mga senior citizen kag dugang nga membership sa Negros Occidental Comprehensive Health Program. Ang mga barangay health worker ang ginhatagan man sang financial incentive. Initanan sa tinutuyo nga maduso pagid ang vaccination program. Sunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson, 25 pesos ang mabaton sang BHW sa kada persona nga makakumpleto sang duha ka mga dose sang COVID-19 vaccine. Sa May 28 ka report sa DOH, 58.97% ang fully vaccinated sa mga senior citizens sa Negros Occidental. 63.61% naman ang fully vaccinated sa bilog nga probinsya. Samtang, ginpahayag sa gobernador nga wala sa may matabo nga border closure, bisan pa may 5 ka mong Omicron subvariant sa nga kaso sa Iloilo City. The local government unit, especially the barangay health workers, it is now their task to convince their respective communities, especially our senior citizen. There's a little financial incentive for the barangay health workers for those that can convince individuals to be fully vaccinated, meaning the first 2 shots. And there will also be rice assistance, no, for those that agree to be vaccinated. Sa number 4, Acting Bacolod Elections Officer Attorney Revo Sorbito ang nagarespeto sa mga na-file nga election protest. Pero iya ginapaabot nga mabaton sa mga nalutos nga kandidato ang resulta sang eleksyon. Manugtapos ng election period sa Hunyo 8, gani nagapati si Acting Elections Officer Attorney Revo Sorbito nga tiuna para sa tanan ang pag-uliay bisan may pila sa gihapon ang wala nagapati sa resulta sang piniliay. Nagapanindugan si Sorbito nga nagapabilin nga credible ang automated elections. Pero madamo sa gihapon, ilabi na mga nalutos nga kandidato ang hindi makabaton sa resulta sang piniliay. Nalakip na diri ang pila ka makatapos ng Grupo Progreso sa pagpanguna ni Mayor Everio Lirardia nga nag-file sang election protest makaligad nga malutos kaya Mayor-elect Albi Benitez sa mayoralty elections. Suno kay Sorbito, madamo pa sang dapat ulubrahon gani subong ilan na ginasuguran ang mga pagpanghanda para naman sa barangay elections.
Balok naman, no? Not only here in Bacolod, even in all other places. Ito damo yung concept, diba? Nagpaton sa kapatihan nila. So, if some people, losing candidates can do this, why can not everyone, no? So, but of course, a protest is still a right of a losing party. No? So, we expect that. Sa number 3, nagapati ang campus ang challenger nga si Napoleon Delfinado Jr. Nga kung matigayon ang recount, magalain ang resulta sa pinili ay sa mayoralty race sa Banwas and San Enrique. Patag ang spokesperson ni Delfinado nga si Abder Hardinico na pulo man labang ang abansi ni Mayor-elect Jinson Tibuliara kay Delfinado. Kagsunod sa iya, may significant number ang mga na-reject na balota. Rason nga, kung napatigayon ang recount, posible ang pagbago sa resulta. Sunod sa kay Hardinico, napadala na ang mga balota sa bago RTC sa mga cluster precincts nga ilagin contest. Sa karon, nagaulat na lamang sila sang ipapanaog nga resolusyon sang korte kung bala may recount nga matabo. Sa nagligad nga semana, nabato ni Mayor Tubeliara ang kopya sang election protest nga ginfile ni Delfinado. Nagapadala naman ang kampo ni Tubeliara sang sabat nila sa korte. Nagapati si Tubeliara sa accuracy sang vote counting machines nga bisan pa may recount nga matabo, wala sang pagbago sa resulta sang pinili ay suno sa iya. Kahit na boto, may mga rejected ballots na significant ang number. Ang daw magdamay kayo. So may posibilidad na ating palang mag-win. Sa number 2, 11 million pesos nga refund sa kada bulan ang pagasugdan balik sang Seneco sa mga konsumidor sa masunod nga duha ka tuig pinaagi sa pagbuhin sa bill sini. Ma-report si Nico Delfin. Sugod karon nga Hunyo, ibalik sang Central Negros Electric Cooperative sa mga konsumidor ang estimated 11 million pesos nga monthly refund sa sulod sang duha ka tuig. Ini matapos ginmanduan sila sang Energy Regulatory Commission nga ibalik ang masobra 237 million pesos nga over-under collection humalin sang 2004 tubtob 2017. Ang refund ang ipatuman paagi sa igabuhin nga balayran sa monthly billing sang masobra 213,000 ka mga consumers. Ining mga base sa power consumption sang tagsa ka mga konsumidor. Hindi siya actually nga because of may discount, ang effect niya is malubog ang overall rate. Hindi pa rin siya overall rate. This is just a portion of the rate. So may iba pa na yung factors na nag-affect. So ang overall na impact, of course we cannot predict that. Siling ni ERC Commissioner kag CEO Agnes Divanadera nga nabase ini sa approved modification sa application sang Seneco kag duha pa ka mga power distributors sa over kag under recoveries sa automatic cost adjustment kag true-up mechanism. Ginpatag sang Seneco nga ang refund kabahin sang collection adjustment kag wala sang overcharging nga ginpatuman sa mga konsumidor. Maga-file man ng Seneco sang motion for reconsideration sa nangin desisyon sang ERC. Ginako sang pamunuan sang Seneco nga makaapekto ini sa financial stability sang electric cooperative amo nga mas pabaskugon pa nila ang collection operation pati na ang pagtapna sang kaso sang kinawatay sang supply sang kuryente. While Seneco is also very problematic sa ating finances, especially with this, we will implement the one bill policy strictly. So ina-encourage natin ang tanan kay mga anak kag diyan damo-damo with bills since pandemic. So as of June, we will start the one bill policy. Ang effect niya is mabira-bira kami panukot para nga ma-cope up manamon ang additional nga financial obligation. So message sa consumer na hopefully they will understand that we will be more prompt in paying their bills. Sa records ng Seneco, naggalabot sa 320 million pesos ang systems loss ng Seneco kada tuig tugaman sang pilferage. SF1 ang one nga feeder is ang mga barangay na is nag-cover from Barangay Dumanan, Barangay Dumanan, Barangay Berisa, Barangay Cabog, mga muna sila ng mga barangays nga pinakarampan dito. No? So, Samtang maga-file man sang motion for reconsideration ng Seneco management sa mando sang Department of Labor and Employment nga ipatuman ng mga nakasugtan sa collective bargaining agreement pabor sa katapos ng Seneco Union of Rational Employees o CONCUR.
Nalakip diri ang dugang nga saka sa sweldo, bonuses kag allowance, pati na dugang nga educational assistance. Of course, naharap pa man. It's not a community secretary naman niya, so we failed to file an MR. So, as to naman sa decision whether to file or not, the discretion is left with the Senate Management. Ang doleng may assumption of jurisdiction sa Seneco tungod man sa nagluntad nga labor dispute sa tungasang management kag labor union. Nico Delfin para sa DG Cast Negros. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ginbuhian na sa mga abductors ang nagapataya sa A-Games kag sa pustahanay sa NBA Finals nga ginabdak sang kahapon. Sunod sa biktima sa iya panaysayon sa pulis, may ginapangita nga drug personality ang mga abductors nga nagapusta man sa dalagko nga kantidad. Yaring report. Diri sa may economic highway nga nagaangot sa barangay Pahanukoy kag Kabug, ginbilin ang salakyan sa 34 anyos nga si Ricky Von Apuhin. Kaina, gin-process na sang scene of the crime operatives ang iya salakyan para makakuha sa mga ebidensya kag makilala kung sino ang mga 4 ka persona nga nag-abduct sa iya sa may Adelpha Street malapit sa Libertad Market. Sunod sa commander sa Police Station 6 nga si Major Leo Estopa, matapos pilit niya ginsakay sa iya auto ang biktima, ginlibot ini sa mga abductors. Wala siya makahibalo kung diin siya gindala kay gitabunan ng iya nga mga mata. Gindala siya sa isa ka kwarto kag ginusisa. Hindi iya matandaan kung o hindi iya ma-identify kung diin siya na specific area nga gindala. According siya may kwarto lang. Kaga the time ginapamangkot naton sige-sige, do wala siya masyado gin impormasyon nga mahatag kung ano gid ang detalyado bala. Ginapamangkot naton kung ano gid nga siya ang kuha or ano yan ang mga atraso or kilala niya ni ang mga persona ni. According siya hindi man kilala kag nakagintabunan sa kuno sang tela or ano sa iya namata kag Nakapusa siya, sir? according siya may nakapusa siya. Sunod pa sa PNP, si Apuhin na nagakuha sa mga pusta kag nagadulong sa mga dinagaan sa mga nagataya sa E-Games pati na sa pustahanay sa NBA Finals. Sa panugiron sang biktima sa pulis, may ginapangita nga persona sa iya ang mga abductors nga Tagalog kag Bisaya speaking. Ang mga persona ang isa ka drug personality kag nagataya man sa dalagko nga kantidad. Sa iya revelation isa ni sa gataya man siya nga nakagi man priso with regards sa kangtanan sa illegal drugs nga makusog magtaya or magtaya niya siya sa E-Games. Sa possible E-Games ang una harap ang isabong kag ang mga iyan ka basketball NBA nga yes, mayroon sa with the revelation sa mga dagpuan ay nataya kag through chat lang siya mag-communicate sila kag in person wala sila kakita ay kag Sanggab ina, ginbilin siya sa mga abductors sa may patio sa Bago City. Kung ibase sa statement yung ginbuyan sa biktima sa aton nga mga pulis, iyagin siling, nagindala siya sa mga abductors niya diri sa may igad lang sang dalan nga patio diri sa may Bago City. Kag antes nagbiyang yang mga abductors, gintagaanin ni siya sang 500 pesos para pamlete balik sa Bacolod. Kag sa may nakita siya nga taxi, ginparahan niya kag nagbalik pa Bacolod. Magluwas sa 500 pesos nga pamlete, ginbalik man sa iya ang yabi sang iya nga sarakyan, kag ginsugiran siya kung di nila ginbilin ini. Nagsakay siya sa taxi, nagpadulong sa isa ka subdivision sa Barangay Kabug, samtang ang mga pulis ang nagausisa sa iya nga salakyan. Naghulam ang biktima sang cellphone sa taxi driver kag nanawag sa iya nga live-in partner. Dugang pa sa biktima, naging kuha pa sa mga abductors ang iya sining nga 50,000 pesos nga cash. Parayon na pagkuha sa dugang pagid nga mga impormasyon sa PNP. Kung magkooperar ang biktima sa pulis, ang mga sospek may mapasakahan sa kaso nga serious illegal detention, paglapas sa anti-carnapping law kag robbery. Sa Good Vibes, nakahibalo-bala kamo nga may century-old nga taytay sa Banwa ang Binalbagan, nahamtang ini sa daan nga highway padulong sa Banwa. May report si Romeo Subaldo. Ang ini nga taytay sa Banwa sa Binalbagan ang nagaangot sa Barangay Progreso kag Marina sa likod lang sa Biscom. Antes ang sini nga taytay nga ginalabyan naton subong kung magbiyahe kita pa sur. Inisang una ang main highway pakadto sa Binalbagan, magluwas sa mga salakyan kag mga tawo nga naganilabay diri. May riles man ini kay ginalabyan man sang mga bagon. Si Ricky Dulia, masobra na sa 5 kadekada nga naga-star malapit lang sa taytay. Siyempo pa sang lolo niya, ara na ang taytay kag antes pa sang World War II. Oo, hindi na malabay. Okay. So wala pa matong baka siya, ang akasya, daan mo ng
tambayan sa mga gabantay bus. Pila ka nakatuig starde? Mga pipinta naman eh. 50 anyos na din na pumulo ng residente. Una pa si Mong Taytay. Una lolo ko. Lolo mo pa na kay ngabot na. Ang lolo ko, ngabot pa, gira ko sa una. Di ba no, araan na mo. Anis gira. Mismo sa entrada sang Taytay, makita ang tatak nga himo pa ini sang Hilberg and Eichler sang 1922. Himo sa salsalon kag classic pa ang design. Tapi ang natungtong diri sang una sang ginalabyan sa mga salakyan. Kag, wala pa sa mga uluyatan sa una gani tuman kahawa. Wala pa na ang luliat kan kiri duay na. Wala na sa una. Buhay Sa una na. na. Sa una, ibang na nakadlok pa eh. Nang magtabok ka lang, ginawa ka kamang mo. Ha? Kakamangin sila? Kamang iadlok, basi mulo hawa ka bay. Subo na lang makamboy ka da eh. Wala tayo nila kalawa ito, no? Kung pangayaw sa una, hindi magtabok da. Ang? Mga pangayaw adlok. Sa nagliligad yung mga tinuig na pasimento ini, pero malabyan sang tawo na lang kag single nga motor. Sa amo sini kagamay nga lagyan, halos sun makaigo ang nagasugat anay nga tawo kag motor. Gimutangan sang hams ang Taytay, kami mga nagahagunos kuntis ang mga motorsiklo. Sa wala hams, may kakapi na lumba da? Awo eh, mga ubog-ubog ah. Di ka kaulog man? Una yung makatabok na dito na mulog sa duta to. Iduta na to yaw, kailangan to yaw. Amo na galing nga may hams. Oh, kung wala na gabi na gusbos lang singgol da. Pero para sa mga pumuluyo, dako ini nga bulig, bisan paano, mas madasig ang pagtabok-tabok bangod sang sininga century-old bridge. Or at least century-old na siya, pero ang iyang structure nga salsalon nagapabilin sa gyapon kag nagamit pa sang subong nga mga pumuluyo. Kung may fear of heights ka din. Akala, wala ko tuloy tinira barb ko ko kulbaan ko. Kaya mo magsugat anay ka mo sa motor, gutok kami. Doon na imagine Imagine mo ko gid. Kalapit itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.